And then M. Danay Hardinico. Sorry, hindi ko kabalo mag-pronounce ang Tsakto, no? Tsakto, M. Danay Hardinico. Okay, welcome. Si James Mateo. And then si Kobe Mateo. Siguro mga kabataan ini. Welcome, Gid. Si Noe Hardinico. Welcome. Salamat, Gid, nga, Rika. Okay. Next. Si Johanna May Espinosa. Sa likod, then. Johanna, si Cutie Gali. Welcome, Gid. And then si Mark Duen. Duen Sanchez. Welcome. Upod ni Cute. Salamat, Gid. Alita Espinosa. Si Maninay. Enrique Espinosa. Si Nung Kapid. Oh. Vanery Losia. Chakto? Vanery Losia. Sino si Vanery Losia? Losia. Vanery? Sa likod? Oh, basta welcome ah. Welcome ikaw. Salvation Ravena. Si nanay? Okay. And then si Feve Montales. Chakto ni ma'am? Okay. Febe Montales, welcome. Ana Rose Montales. And then Irish May Sumaldo or Sumalde. Sumalde. Pwede ka tindog? Pwede ka tindog ang ginlawag ngalan? Sa likod? Okay, welcome, Gid. And then Ayan Mark Sumalde. Okay, sa likod. Si Aria May Sumalde. Bawa kadamo, gali kita sa bisita. RJ Sumalde. And then si Annie C. Montales. Rizalde Montales. Sa likod, okay. Si Jolene Benedicto. Jolene Benedicto, ari sa kilid, okay. Vani Andrea De Juan. Ari diri sa likod. Opo ni Brother Alvin. Alvia Avery De Juan. Sa likod man. Okay. Rodolfo Fernandez Jr. Welcome. Maria Magdalena Fernandez. Ari diri sa welcome. And Marie o Maruf Ashley Regala. Sorry, Gid, di ko makabalo mag-pronounce, Gid, siyang inyong ngalan. Nelly Ablao, sinang Nelly. And then si Ivy Ceballos. Okay, welcome, Gid, sa inyong atanan. Salamat, Gid, nga ari kita subong. Okay. Sa ton nga pagsugod, mamangkot ko sa inyo kung sino nakasaulo sang slogan or tagline sang Cornerstone Baptist Church. Ano gani aton nga slogan or tagline? Building lives to be Christ-like. Okay. Ari may ari sa premyo kung masabat ninyo. Ang makasabat nga tsakto, libre ko sa swimming pool magpaligo. Okay? Oh, para sa tanan ah. Pauna-una lang. Sino nakasaulo sa aton nga vision? Nakasaulo. Wala. Oh, sige, wala. Ang aton nga vision, a Christ centered congregation dedicated to transform lives, families, and community. Amo kita sini pila ka adlaw kag amo ning ginalambot naton. Amo ning vision naton. Amo ni ang cornerstone pila ka adlaw. Okay? So ginatinguan na naton malambot. Para malambot naton ini, may ara kita nga mission. Mission. Anong aton nga mission? Okay, last na lang nga question, may makasabat? Libre ang swimming pool. Tag 200 nga dana. Ano? Wala na lang eh.
We commit ourselves to We commit ourselves to love God. Next. To love God, to love people, and to make disciples. To make disciples. Bago ko malipat, ginapasalamatan ko ang Ginoo sa pagdala sa ilang pamilya. Family ni Sendong ang nagatrabaho sa ako ng foreman ko, and then si Lando, mga family ganghe na sila aradra sa likod. Salamat sa pag-join sa aton. Okay. Sa liwat, basahon naton ang 1 Peter chapter 2 verse 13. Basahon naton sang dungan. Verse 13, ready? Read. Submit yourselves to every ordinance of man for the Lord's sake, whether it be to the king as supreme, or unto the governors as unto them that are sent by him, sent by God, for the punishment of evildoers, and for the praise of them that do well. So ang mga ara sa posisyon, mga may gahom, otoridad, ginpadala sila kuno sang Ginoo nga maghatag sang punishment sa mga malaot, kag pagpraise man sa mga nagahimo sang maayo. Verse 15, for so is the will of God, that with well-doing ye may put to silence the ignorance of foolish men. As free, and not using your liberty for a cloak of maliciousness. So, hilway kita, pero wala naton ginagamit ang aton nga freedom sa paghimo sang malain o kunsala. But as the servants of God, honor all men, love the brotherhood, fear God, honor the King. Mga muyo kita, anay. Heavenly Father, thank you sang ininga adlaw. Nagahiwat kami subong sang ikaapat na family day sang Cornerstone Baptist Church of Iloilo. Ang church Ginoo nga imo gintukod, kag-amon Ginoo ginpalangga. Salamat Lord sa mga kabuhi nga nagsakripisyo, kag nagbulig Ginoo nga mauswag ang imo nga buluhaton. And Lord, we thank you sang imo faithfulness nga hasta subong ara sila. And thank you man sa mga kabuhi nga nagdugang, kag nagakalipay sa pagpangabudlay nga matigayon Ginoo ang imo nga mga kabubuton sa sininga simbahan. And Lord, we pray nga gamiton mo pagid kami nga magminister, kag mag serbisyo, kag mag-sacrifice para Ginoo sa imo nga hilikoton. Gani Lord, ga-pray kami nga ibuksan mo amon panghuna tagipusoon sa pagbaton sa imo balaan nga pulong, nga hibaluan namon Ginoo ang imo nga kabubuton sa amon nga kabuhi. Initanan amon ginapangamuyo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay. Ang title naton subong, ang mensahe, knowing our core values. Kaina, naibaluan naton ang tagline sang aton nga church, we build lives nga maging kaangay ni Kristo. So may vision kita, and then may mission. May mga goals kita na tuman na naton kag nalambot, and iban wala pa. Ang kulang na lang sa aton, amo ang aton nga core values. Core values. Kaya ang core values, amo ini ang magabulig sa aton, lambot sa aton nga vision, kag magabulig sa aton, mag-decide sa mga importante nga desisyon. So, knowing our core values. Core values sa aton pinalangga nga church. Ano ini ang core values? Ilang taon anay naton? Core values are fundamental beliefs. Pundasyon ini sang aton nga mga ginapatihan of a person or organization or church that guide you when making important decisions, building relationships, and solving problems. So, ina bala nga ginahimo tani ang
core values para pila ka adlaw kabalo kita kung anong aton nga himuon kag indi magrinamo ang aton nga church kay ti may gina palapitan kita nga core values. Amo na ginasunod naton sa isa ka pamilya, may ara dira sa mga pamatasan nga gina-implement ang tatay kag nanay. Sa inyo may ara man sana siguro. Ang tatay magambal, basta maglambot sa alasays. Tanan nga kabataan ara gid sa balay. So amo na iya ang ginapatuman sang tatay sa sulod sang panimalay. So amo man isubong ang aton core values sa sulod sang church nga aton ikabuhi. Okay, makadto kita sa number one. Tatlo ini ka letter L. First nga L, amo ang love. Si love gid ang una. So love God and love neighbor. Kung hibaloonin mo sa pulo ka commandments sa Ginoo, love malang dira ang iabot sa lingon. Gin shortcut ni Jesus, duha ka bilog. Love God and love your neighbor. Lantaw na ito dira sa may 1 Peter 2 verse 17. Honor all men, love the brotherhood. So isa kita ka church, hindi pwede nga wala kita sang pagigugma sa upod naton sa simbahan. Ang word diri nga love, ang iya diribot sa lingon or tawag sa Greek, amo ang agape nga word. Ang agape, ang iabot sa lingon, the divine love or sacrificial love. Hindi lang niya nga love ni mo kay nag-updanay ka mo sa simbahan. Hindi lang nga gin-love mo siya kay tupaday ka mo subong or may kinahanglanon ikaw sa iya. Kundi ini nga love sa aton brotherhood is a divine love. Love nga willing nga mag-sacrifice. Hindi lang magbulig, kundi mag-sakripisyo gid. Kay ini pagigugma sa aton nga Ginoong Hesukristo. Sa isa ka church, ang church ginatawag nga body of Christ. Kabalo naman ka muna siguro. Sa Greek, ginatawag nga ecclesia or called out assembly. Tanan nga mga nagtuo kay Jesus, gintipon, ginatawag nga called out assembly or church inatawag kaangay natun. So kita ang church and si Christ amo ang head sang church or sang sining nga body. Sang compose sang church, sari-sari. May ara nga bumbero, may ara nga maestra, may ara nga singer, may ara nga engineer, may ara nga nagatrabaho lang sa pangimpleyo. Basta tanan nga nagtuo kay Jesus, member sang body of Christ. Kag naga-function ina sila isa-isa. Lantawa ba lang ginambal sang 1 Corinthians chapter 12. Verse 24, but God hath tempered. Siling ni Paul, ang Diyos nagdasok, nag-compact sang body together, having given more abundant honor to that part which lacked. Siling niya ang party sang lawas nga daw hindi sila pakon, dapat i-honor natun. Because part ina siya sang body, that there should be no schism in the body, but that the members should have the same care one for another. Hindi lang si pastor to ang kabalak-an natun. Hindi lang oy si pastor kakaon na to. Hindi. Actually, hindi ko na gusto nga daw ako ya ang boss. Palaryos kita tanan. Tagaan taya sang atensyon ang mga kautura naton nga ara sa dalum nga wala mayo ginasapak atong mga bululigan. Same care one for another. And then siling niya, and whether one member suffer, ang isa diri sa aton kung mag-anto siya, all the members suffer with it. Or one member be honored, all the members rejoice with it.
Ina balakon mabalaan ta nga may problema tong isa naton kautod. Ga subuan man kita balak kag kabalaka. Uy, kamusta to si Amone? Ano na to iya kay tangan subong? And then kung may isa naman nga na-promote o kung naging valedictorian, nga kalipay kita, o si Brad to, nag-valedictorian to, nag, ano to, taas to, ginkwaya. Uy, nakasakay na to sa, uy, nakatrabaho na to sa. So, nag-rejoice kita tanan. Siling ni Paul, amuni dapat sa isa kalawas ni Kristo. Amuni dapat ang church. And then siling niya, verse 27, now ye are the body of Christ. Kamo na subong, kita na subong ang lawas ni Kristo and members in particular. Members in particular. Sino sa inyo nga kung magsakit ang iya nga dulunggan, mambal na sa, ah bayda, dulunggan, malana, gamay na. Kundi tanahan nga lawas na gabatyag. Kagsaling ni Paul, amo man na dapat ang himuon naton sa isa kag isa nga mga upod naton sa church. Himuon ko ni nga illustration ang amon nga driver. Iyang angalan si Leone Key. Kita nyo na siguro, ga-drive na siya perme sang elf. Kung makita nyo, ga-anto siya sang balatian nga diabetes. Ang iya nga tiil, do not. Kung ipadakoon na ton, amunig gwa sang iya nga tiil. Subong, I don't know kung nautod na iya tiil, kaya toto siya mga sobra na 2 weeks sa ospital. Subangod kay gasakit iya tiil, hindi siya katrabaho. Tiil yun lang nagkasakit. Tanibili niya lang to tiil niya kag mag-ubra siya. Kung wala sa labot, kundi bangod kay ang tiil niya na dunot, bilog yung alawas, nagpa-ospital. And hindi lang siya gakabalaka, ang iyang asawa gakabalaka, even ako, ginatawagan niya nga, sir, buligi ko, amuni kinanglan ko, wala gig kami. Amo kita sini dapat magkabalaka sa upod naton sa church kay isa kita kalawas ni Kristo. Kung nasakitan ina ang tiil, gasakit man na kag epektado ang bilog naton nga lawas dapat, because we are the body of Christ. And kung kinahanglan magsakripisyo, magsakripisyo kita. Kay upod na naton sila. 1 Corinthians 13, though I speak with tongues of men and of angels and have not love, anong balya? Bisan kabalo pa kita sang tanan nga lingwahe, and even kabalo kita sang lingwahe sa mga anghel, pero kun wala ako sang paghigugma, I am become a sounding brass or a tinkling cymbal. Wala gyapon pulos. Mambal dibi isa sa aton nga, ako diri ang pinakaalam sa inyo. Pero suplado ka naman, matapubre ka naman. Siling ni Paul, ti ano karon? Wala man na gyapon pulos. Gahod ka lang. Verse 2, and though I have the gift of prophecy, bisan manami ka pa maghambal and understand all mysteries, tanan nga mga mabudlay nga butang kabalo ikaw, and all knowledge, and though I have all faith so that I could remove mountains and have not love, I am nothing. Siling ni Paul, wala man gyapon ikaw pulos kung wala ikaw nagahigugma sa isig ni mo kapareho. Verse 7, because ang love beareth all things, believeth all things, hopeth all things, and endureth all things. And amo ining kinanglan naton sa aton nga church para hindi kita magrinamo. I pray ngang aton nga church, tutuod gin nga church ni Jesus Christ,
That's why ginapangalanan ini naton the cornerstone. Because ang cornerstone amo si Jesus. Ang church ni Jesus naghigugmaanay na sa isa kag isa. Nagasakripisyo kaangay isang aton nga Ginoo. Verse 8, charity or love never faileth. Amo ni nga kinanglan tagid ang pagigugma. Kay ang pagigugma, wala na siya nagapaslaw. And whether there be prophecies, kung may mga palananawon kita, siling ni Paul, they shall fail. Pwede na iya nga hindi pa na matabo. Whether there be tongues, they shall cease. Mauntat ina ang mga lingwahe. Whether there be knowledge, it shall vanish away. Kung may mga nabalaan kita nga kaalam, malimta na iya naton. Sinudri ka sa ulado pa iya sa mga formula sa college pa nila, mga budlay-budlay, mga Ohm's law, Pythagorean theorem, ano na? Gakalipat kita na. Because knowledge, it shall vanish away. Verse number 9. For we know in part, and we prophesy in part. May nabalaan kita, gamay lang na. Kung nagawali kita, gamay lang na nga bagay. Pero hambalya. But when that which is perfect is come, then that which is in part shall be done away. Ang pamangkot, ano ini ang perfect? Siling niya, kung mag-abot ining perfect, ang tanan nga ng in part nga na, madula na. Kaya nag-abot ng perfect. Ang perfect, nga gina-refer ni Paul, amo ang love. Kung mag-abot na sa aton ang divine love, amo na na ang ginapangita sa Ginoo. Verse 13, siling niya, and now abideth faith, and then hope, and charity or love. These three, but the greatest of these is love. That's why kinanglan tagid sang pagigugma sa sulod sang aton nga church. Maybe maabot ang time ngang tupad mo or likod mo, kilid mo or tubang mo masandad ikaw sa iya. Maybe siya na nga ginatulok mo or ako man nga ginarespeto mo makahatag ako sang sakit sang buot sa inyo pila kadlaw. Kag kun wala kita love, hindi na ta mag-updanay. Di bala? Pero because of love and sacrifice and divine love, bisan masakitan ka pa sang imuupod or sang taho nga ginatahod mo, padayon ikaw gyapon. Kay siling niya, ang love endureth all things. Endureth all things. Amuna nga may church nga kadasig lang magkaladula ang mga taho, kag nagasirado, bangod kay base, wala kita sang pagigugma. Tandaan ini naton, importante ini katama sa aton nga kabuhi. Colossians 3:4, and above all, these things put on charity, love, which is the bond of perfectness. Ano ang nagaband sa aton subong? I believe hindi yung t-shirt nga purple. Siling kainan ni Zoe. Ano to? Nga, nagasuksok sila sang purple nga t-shirt. I don't like purple. Nagasuksok kita sina, nagbakal kita sina, nagtipon kita dere, hindi bangod sa t-shirt, kundi bangod sang love. The bond of perfectness. Kakuntutod aton nga love, kumplito na na. The fruit of the Spirit is love. And then may nagasunod, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, and then faith, meekness, and temperance. Against such, there is no law. Love. Songs of Solomon 2:4,
Siling diri, he brought me to the banqueting house and his banner over me was love. Ang iya nga gintanda sa akon, amo ang paghigugma. Ano gintanda sa Ginoo sa inyo? Anong ginbilin niya sa inyo? Di ba lang Holy Spirit? Agang Holy Spirit nagabunga ina sang love. And amo man tani sa aton, hindi ta na pagkalimtan ang love. Ini nga babae, I know isa siya ka-Catholic. Ngalan niya si Mother Teresa, isa siya ka-Indian nga madre. Pero nanamian ko sa iya, kay sila niya, not all of us can do great things, but we can do small things with great love. Hindi tanan sa aton may kwarta. Hindi tanan sa aton may grabing abilidad. Pero tanan sa aton makahimo sang gagmay nga bagay nga may dako nga paghigugma. Amuning kinanglan ta mga kauturan. Ephesians 5 verse number 25. Si Jesus kun nga nagbag-o ang aton kabuhi. Kun nga naluwas kita. Kun nga may nagawali subong sa inyo nga tao diri nagatindog, it is because sang gugma ni Kristo sa aton. Ginsakripisyo yaya kabuhi, ginhatag yaya kabuhi, ginpatulo yang iyang dugo, kay palangga yata. Siling niya, amuman si Kristo also loved the church and he gave himself for it. Ginhatag yaya gani ang iyang kabuhi sa aton ng mga nagtuo. And kita kinanglan taman magigugma sa isa kag isa sa aton. So tandaan ta, ang first nga letter among love. The second amo ang liberty. Liberty. Freedom in serving God. Kung mag-alagad kita sa Ginoo naton, wala dapat sa minagapugong. Wala dapat sa minagambal nga, oh Brad, hindi ka lang kay basi malapawan mo ko. Ako anay, dapat ako ang makilala di. Hindi mo na, kay ginluwas kita sa Ginoo, may ara kita nga freedom in serving God. 1 Peter 2:16, as free and not using your freedom for a cloak of maliciousness. Ginhambal gid diri nga hilway kita ya tanan. Kung nagtuo ikaw kay Kristo, sigurado nga hilway gid ikaw. Ang example ko diri na learn ini namon sa kay Evangelist Jim Well, ngang aton nga freedom hindi ka nga isang pispis sa hawla nga ginbuksan kag pagkabuhi niya ginpabay-an sa dayon sang tao nga nagpreso sa iya. Kabalo ka mo anong matabo sa pispis nga ginpabayan lang? Pwede ni siya paglupad ya, tirohon sang iban kag mapatay. Pwede ni siya nga kung diin-diin ni siya mahapon, kag wala siya sang kaunon, kag mapatay man siya. So, hindi amo sa ni klase nga freedom ang ginhatag sa aton sang Dios. Kay ini nga freedom, amune ang freedom nga ginangkon sang the prodigal son. I want to be free, siling sang bata nga ni. Wild and free. Gusto ko himoon kung ano ang gusto ko. Follow your heart, siling pasang kalibutan. Bisan sala, sunda lang basta malipay ka. Ang pamangkot, ano natabo siling prodigal son? Abiya, paghalin niya sa ilabalay, free siya. Wala sa gali kabalo, nga kun wala siya sa balay sang iyang tatay, mabalik siya sa pagiging ulipon. Hindi ni bala ulipon ang tawag diri? Naging sulugoon siya sang isa ka-citizen sa tunga pungsod. Kagang iyang ubra, pamahog sang baboy. So, lain ini nga klase nga freedom. Delikado ini nga freedom sa aton tanan. Ang tutuod nga freedom,
ang example niya kaangay sa mga taga-Israel. Halin sa kamot ni Pharaoh, ginpadalaan sila sang Dios sa isa ka savior nga mo si Moses, nga nagsiling kay Pharaoh, "Let my people go that they may serve me." Ang purpose nga agintagaan kita sang Dios ang freedom is to serve God. So anong natabo? Gin-guide sila ni Moses nga magguwa sa may Egypt, pakadto sa may wilderness, hasta gid makita nila ang promised land nga ginpromesa sang Dios. Makon mo, gin-manage sang Dios ilang freedom. Wala sila ginpabayaan. Pagwa nila sa Egypt, hambal sang Ginoo, okay, bahala na da kamo kung anong imuon nyo. Bahala na da kamo, din kamo makwa sang tubig. Bahala na da kamo kung din kamo makaon sang pagkaon. Can you imagine? Din sila makwa tubig kay disyerto ila ginagyan. Din sila makwa pagkaon kay stranger sila and pilgrims. But gin-manage ang Diyos ilang freedom. And then, ang Ginoo nag-protect sa ila, naghimuno sang ila kinanglanon hasta makalambot sila sa pungsod nga ginpromesa sang Diyos. Pero bago sina, gintagaan sila sang Ginoo sang core values. Para maging isa sila ka nasyon, dapat may ginapatihan sila nga values. Ginatamda nila, amuning aton himoon, amuning di pwede, amuning pwede. That's why may Ten Commandments sila. Amuning core values nila, amuning tamda nila sang ilang desisyon. Hasta nakalambot sila sa promised land, kagin bubuan sila sang Ginoo sang blessing. Amo niya ang tudtuod nga freedom nga nagasunod sa Dios kag nagaalagad sa aton nga Ginoo. 1 Peter chapter 5 verse 2. Siling ni Peter, "Feed the flock of God which is among you." Sa sulod sang church, dapat ang pagpakaon sang pulong sang Ginoo bastante. Hindi lang puraw activities o puraw kanta o kun entertainment, but importante gid ang pagkaon sang pulong sang Dios. Feed the flock of God, taking oversight thereof, not by constraint, hindi sa pagpilit, but willingly, not for filthy lucre, but of a ready mind. Neither as being lords over God's heritage. Sang kagabi ito, sang Friday, nag-klase kami day Brother Alvin kag ni Jaika sang baptismal class. Ambal ko, gini-remind ko sila amo man to sang Sunday night. Ambal ko, kung i-baptize ko kamo, hindi nyo ya pagpaminsaron nga ako ang mas labaw sa inyo kaya ako nag-baptize sa inyo. Hindi nyo pagpaminsaron nga mimbro ko kamo. Ari ko de, ari kamo de. Hindi amo sina. Hindi nyo man pagpaminsaron ng inyong first fruits or tithes, obligado ka mo nga maghatag sang suportan nyo sa akon, kaya ako pastor nyo. Hindi ka mo yung mag-loyal sa akon. Kay nagpabaptize ka mo, kay gusto nyo mag-loyal sa aton nga Ginoo. So siya ang aton nga sundon, hindi ang pastor. Kaya wala nyo na may makita sa Bible nga ginahambal ang ginahambal sang iban nga pastor. Kabalo ka gusto sang iban nga maging lords over God's heritage. Gusto nila hidtan sa liog ang ilang mga membro. So wala sang freedom. Ato ya bisan ato na siya sa Amerika, ang iyang tights balik gyapon sa imo. I don't know kung gusto nyo na, pero kung hindi ko na gusto. Kaya wala niya ginahambal sa Bible. Hambal niya, dapat may freedom ang flock. Neither being lords over God's heritage, but being ensamples to the flock.
2 Corinthians 3:17. Now the Lord is that Spirit. And where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Kun sa diin ang Espiritu sang Dios, may ara gid nga kahilwayan. Paano nyo gina-enjoy ang inyong freedom? Gina-enjoy ba lang naton subong? Silingya, kun ara giman dira ang Espiritu sang Dios, may ara dira nga freedom. Galatians 5:13, Brethren, ye have been called unto liberty. Only use not liberty for an occasion to the flesh, but by love serve one another. Kung may kahilwayan kita, hindi tani paggamiton nga maghimo sang aton nga tinunto. Kundi gamiton tani nga mag-alagad kita sa isa na ton ka utod. 1 Corinthians 7:22, For he that is called in the Lord, being a servant, sila niya, kung gintawag ikaw sang Ginoo nga mag-alagad sa iya, ginatawag ikaw nga hilway na tao sang Ginoo. Likewise also, he that is called being free is Christ's servant. So kung gaalagad ka gali sa Ginoo, hilway ka nga tawo sang aton nga Ginoo. Ang pamangkot, ulipon ka bala sang sala o kung alagad ka bala sang pagkamatarong? Duha malana kabagay. Diin ka maalagad diri sa pleasure naton o kung diri sa aton nga Ginoo sa pagkamatarong. Si Jesus nagsiling sa may Matthew 11:29, Take my yoke upon you. Hindi ka magpahigot sa iban nga taho. Ari kuhaa ang akon nga guta and learn of me. Kaya kung mag-alagad ikaw sa akon, I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. Makapahuway ang imo nga kalag. Kung mag-alagad ikaw sa kalibutan, sa sala, hindi kagid makapahuway. San kagamo? John 8:36, If the Son, therefore, shall make you free, ye shall be free indeed. Kung ginhilway ikaw ni Jesus, tutuod gid nga hilway ikaw. So, tandaan naton ay ikaduwa nga L sa aton core values, liberty or freedom sa pag-alagad sa Ginoo. And then number 3, last nga L, amo ang leadership. Anong rason nga ginhilway kita? Para kita mag-lead sa mga tao. We are empowered to make disciples. Gingamhan kita sang Dios nga maghimo sa mga sumulunod ni Kristo Jesus. Ang tawa diri sa aton nga text, verse number 16 sa gyapon. As free and not using your liberty for a cloak of maliciousness, but as the servants of God. Dali lang, pastor, di bala leadership, make disciples nga servants of God. Kay siling ni Jesus, kung servant ikaw niya, nag-lead ikaw. Hambaliya sa Mark 9:35, He sat down and called the 12 and saith unto them, If any man desire to be first, ang mga naghahandom nga mag-lead, the same shall be last of all and servant of all. Sino diri nag-desire nga mag-serve, mag-lead sa aton Ginoo? Siling niya, kaya mo mag-serve sa tanan? Kaya mo magpaulihi? Kay mag-consider ikaw sang kinanglanon sang tanan? Lantawa bala si David?
si David ang pinaka-least sa ilang mga mag-utod. Kaya toto siya gabantay sang karnero, ginasugo pa sa sang iyang tatay. Sila sa iyang tatay, dulong ito anay ang imong mga magulang sang ilang balon sa patag-awayan. So si David, obedient sang iyang tatay, dugay-dugay, na-meet niya si Goliath, kag napatay niya, napirde niya. According diri sa Psalm 78 verse 72, so he fed them according to the integrity of his heart and guided them by the skillfulness of his hands. Ano diri makitaan ta mga utod? Nga si David, bisan faithful shepherd boy, hasta naging delivery boy, kag hasta naging conquering king sang Israel, gingamit siya sang Dios nga mag-lead. Kag ang isa ka leader, diri nga verse makitaan naton, dapat may ara siya sang good heart and skillful hands. May abilidad siya. Kay kun puro lang abilidad, kaalam, hindi nami yatagipusoon, maging King Saul ang gwa sang sina nga leader nga mangin insecure kag mangin controlling klase nga leader. Good heart and skillful hands ang ginapangita sa aton Ginoo. In Acts 1:8, ang mga nagtuo kay Jesus, gin-empower niya sang Holy Spirit para masarangan ina naton ubrahon. Silingya sa may Acts 1:8, ye shall receive power, dunamis, after that the Holy Spirit or Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses, martyrs unto me in Judea, Jerusalem, Judea, Samaria, and unto the uttermost part of the earth. Ang iya diri ginahambal nga maging leader kamo, maging witness ko kamo sa bilog nga kalibutan. Kamu ba dala sang akon nga pulong? Because ara dira ang Holy Spirit nga mag-empower sa inyo. Sa James 3 verse 1, naglaygay si James sila niya, my brethren, be not many masters. Ang iadribut silingon, nga hindi kita patuga-tuga or padaso-daso nga maging manunudlo. Knowing that we shall receive the greater damnation. Kung ikaw ara sa babaw, mas badamo man nga responsibilidad ang atubangon mo. In Luke 12:47, and that servant, saling ni Jesus, which knew his Lord's will, ang alagad nga na nga nakaintindi sang kabubuton sang Ginooya, kag wala nagpreparar, neither did according to his will, shall be beaten with many stripes. Amuna nga damo man ang aton nga salabton kung ara na sa ibabaw ang aton nga posisyon. But siling sa Ginoo, kasarang ka ni. Matthew 20:28, even as the Son of Man came not to be ministered unto, but to minister and to give His life a ransom for many. Ariyo ang anak sang Dios. Wala siya nagkari para nga alagadon, kundi siya ang nag-alagad, kaginhatag ya paganing iya kabuhi sa madamo. Amuna gali ang butsilingon sang leadership. Hindi nga serbisyuhan, kundi siya ang magasakripisyo, kag magahatag sang serbisyo. Ang question subong, are you a slave or a leader? Ikaw bala sulugoon? O kung ikaw isa ka leader sang aton nga Ginoo? Ang slave is bound by fear and obligations. I-check mo yung mukaw galingon.
ginahimo mo ni bala bangod kay nahadlok ka nga may mga kig sa imo, kag bangod bala kay obligasyon lang ini, slave ina sila. Pero ang mga leader bound by love and joy of service, nalipay ka bala nga ginahimo mo na subong? Ginahimo mo na bala subong kay gusto mo himuon ang ina nga bagay nga magserbisyo sa Dios? Ati sigurado, leader ikaw, hindi kaya slave. Si Jesus nagsiling sa may Matthew 28:19, bangod kay leader ka mo, you go. Go ye therefore and teach all nations. Sino ang magtudlo? Siyempre ang matudlo, amo ang leader. Baptizing them. Ang iya dibot silingon nga i-baptize mo sila kay paintindihon mo sila kag tudloan nga sila magsunod gid sa kay Jesus. Nga sila gid maging kaangay ni Jesus Christ. In the name of the Father, Son, and Holy Ghost. Nga maging kaangay gid, maging Christ-like gid, amo ni obligasyon ta nga mga leader. So again, i-summarize naton, knowing our core values. The first L is love. We should love God and love neighbor. Number two, liberty or freedom in serving God. Sa sininga church, ginahambal ko nga may ara kita sang freedom nga mag-alagad sa aton Ginoo. And number three, leadership or empowered to make disciples. Kabalo ka mo mga utod. Excited ko nga ining mga young people naton, especially the Team Overcomer, the Team Martus, and then the Lilies of the Valley, the Team Ambassadress, and the Team Builder. Natigulang na sila gila ya. Excited ko ya na magdalag ko sila kag magkaedad sila pila kadlaw na maging leader sila tanan-tanan sa aton Ginoo. Hindi sila tani maging slaves sang ila nga mga evil desires, kag ila nga mga pleasure sa kalibutan, kundi maging leader sila kag ginahigugma nila ang Dios, kag nalipay sila magalagad sa aton Ginoo. Core values are life fingerprints. Nobody's are the same, but you leave them all over everything you do. Kag amo ini ang naga-separate sa aton sa iban nga mga tao, sa iban nga mga church, ang aton core values. Mga muyo kita. Langit no namon nga Amay, salamat gid sa sining adlaw nga nakabati kami Ginoo sang imong abalaan nga pulong. Lord, I pray nga ang Cornerstone Baptist Church hindi lamang Ginoo church nga kaangay sang iban, nga kaladtuan lang kada Domingo, o kun masimba kami Ginoo bangod ka may problema kami, o kun nagatipon kami bangod kay may pagkaon, nagatipon kami bangod kay sadya, nagatipon kami kay may mga grupo kami nga ara dira. Ang Cornerstone Ginoo is all about Jesus Christ, ang iyang alawas, ang iyang church, nga nagatipon kami Ginoo bangod kay palangga kanamon, gatipon kami kay ginluwas mo kami sa paagi sa sakripisyo nimo sa cross ang Kalbaryo,
Pagi Ginoo sa imo kamatayon kag pagkabanhaw. Pagi Ginoo kay gintinluan mo ang amon nga kabuhi sa mga sala, kag ginbag-o mo ang amon Ginoo nga mga palananawon. Nagtipon kami diri Ginoo hindi para mag-alagad sa amon nga mga sala kag mga gusto nga kailigbon. Kundi mag-alagad kami sa tudtuod namon nga agalon nga mo si Kristo Jesus nga may aras ang pagigugma kag galipay. O Lord, gabay i-bless mo ang ini nga church. Kadamo na sa mga luha, balhas kag sakripisyo, kag mga lain sang buot, kag kasakit ang amon gin-invest diri. And Lord, may you keep this church nga magpag-on kag mag-lig-on, tubtob ikaw mag-abot kag magkuha sa amon. Because we know nga ang imo gani kabuhi ginhatag mo. Wala ikaw may ginbilin sa imo kaugalingon, kundi ginhatag mo ang tanan para ang tagsa-tagsa nga magatuo sa imo makaangkon sang kaluwasan. Sa sini nga time, kun ikaw first time nga naka-attend, luyag ko ikaw tagaan sang gamay nga invitation. Kun ikaw naka-intindi sang mensahe sang pulong sa Ginoo, subo nga adlaw nga na kita mo nga si Jesus Christ ginlansang sa krus, napatay siya bangod kay ginbaydan niya ang aton nga sala nga hindi naton masarangan baydan. Ang aton nga sala takos nga magdala sa aton digto sa may lake of fire sa wala sing katapusan kag hindi kita sina kasarang magbayad. Ang nagbayad wala sang iban amo si Jesus kay palangga ya ikaw. And then gina-offer ya subong ang eternal life nga regalo sa imo. Kung batunon mo siya subong, kagtuuhan nga siya si Lord Jesus Christ. Siya ang God, our Savior. He is the only one God and Savior. And He is the master of your life. Hambal niya, tagaan niya ikaw singgahom nga maging anak sang Diyos. Mayari ba lang nagbaton sa iya or gusto magbaton sa iya, kabay pa nga ipangamuyo mo ang ininga pangamuyo. Ginoo, ginabaton ko ikaw bilang akon manluluwas, Ginoo sa akon kabuhi. Kag ikaw lang gid, wala sang iban. Hindi nga akon relihiyon, hindi nga akon good works, hindi ang akon nga pagkabuot, o kung hindi nga akon Ginoo nga mga abilidad o naamon nga simbahan, kundi ikaw lang gid Ginoo, Jesus, ang akon ginatuuhan kaginabaton bilang akon manuluwas. The Bible says, whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Now is the accepted time, and now is the day of salvation. Lord, we thank you sa message sining adlaw. May you bless us, Ginoo, sa pagpadayon sa sining hilikoton. In Jesus' name we pray. Amen.